Ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Subong nagdangat na sa 17 ka mga tawo nagkalamatay, masobra sa 90 ang napilasan samtang linibo ka mga balay ang wala gyapon sang supply sang kuryente bangod sa madamol nga snow sa dako nga bahin sang Japan. Ang powerful winter fronts ang nagbubo sang heavy snow sa northern region halin pa nagligad ang semana nagresulta sa pagka-stranded sang ginatos sa mga vehicle sa highway kag delayed o kanatrasado ang mga delivery services kag mayara sang 11 nga mga napatay sang Domingo langgid banwa. Iban na dre suno sa Disaster Management Agency sang Japan, ang dugang snowfall sang Christmas weekend ang nagresulta sa pagsaka sang numero sa mga nagkalamatay sa 17 and 93 ang pilason as of kahapon. Iban abinadre nagkalahulog bala, nagakadalin as. Samtang nga ginakakasi na remove nilang snow sa ato pa sang ilang balay o kung natampukan sang madamol nga piles of snow nga halin na bala sa mga rooftop man nila kaya tingiban na da susperte ka danlog nga daan nag-slide ang ini mga victims and nagaresulta sa ilang kamatayon. Kumusta naton sa mga sitwasyon dito sa Japan? Ginapasalamatan naton nila sa piyakalinya si Bombo correspondent Josel Palma. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Merry Christmas sir and Happy New Year. Maayong aga Bombo Erlin kag sa tanan niya tagpalamati isang bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Merry Christmas and Happy New Year. 52 minutos makalipas ang oras alas 9 diri sa aga kag 3 degrees Celsius ang aton temperatura Bombo Erlin. Grabe sir no. Amo maning temperature sir kay nasang kaagahon. Kay nasang kaagahon Bombo Erlin bali 1 degrees Celsius ang aton temperatura. So kay sinsubong medyo agwa ng init, so medyo taas-taas 3 degrees Celsius na lang Bombo Erlin. So kumustang palibot adra sir? Inang ano ning pagtupa sang snowman? Do agi-agi man lang na siya sir or nagadugay gid? Bali Bombo Erlin ang ining snowfall diri sa aton especially didto sa coastal area or sa
sa Sea of Japan, bali seasonal ini iya nga snowfall, no, kay Mhm. every winter naga-snow gid na iya dira nga areas, although sa bahin sang Hokkaido sa mga Aomori may ara diya nga parte iya nga bahin sina nga lugar nga whole year round gid ang pag-snow iya Bumbo Erlin. Mhm. So subong iya diri sa aton sa especially sa coastal area sang Japan, madamol nga snow ang na-experience sang aton nga mga residente, especially sa dako nga bahin sang coastal area sang Japan, Mhm. tungod man nga naglaas og now Bumbo Early, naglabot na sa 17 ang mga napatay, kag sobra na bali daw 93 na subong ang mga injured. Mhm. Bangod man Bumbo Early diri ang ini naghalin kay bamo siyempre sa kadamulon sang yelo nga sang snow nga nagatupa sa mga atop sang aton kabalayan. Mhm. Siyempre kung hindi naton mabuhinan, there is a tendency nga ma-collapse ang imong puloy-an kay sabog at Bumbo Erlin. So Oo. amoy na nga ang mga residente nagasaka sa atop kag ila ina nga ginalimpyo, no, Mhm. ginakuha ang yelo. So since nga madanlog ang iban diri nagakadagdag, nagakalaulog sila from Mhm. the rooftop nga amoy na ang nagkos ang ilang nga kamatayon. Kag Mhm. ang iba naman Bumbo Erlin kay since kung ang yelo kung nagatupa sa atop kag kung damo naman ang iyang volume, nagahulog man na siya Bumbo Erlin sa Mhm. bugat. Oo. So sa gulpi niya nga sa sudden nga pagkahulog niya, ang iban niya mga tawo nga ara sa dalom amoy na nga na ano sila na nalubong sila didto sa yelo sa pile of Natampukan, sir, no? snow. So amoy na ang mostly nga cause ang ilang nga mga kamatayon. Kag Mhm. din ang iba niya nga mga na-injured naman, since kung kaisa maano ka lang makadanlog ka, say for example gapana galakat ka sa mga dalan, Mhm. nakadanlog ka, Mhm. amo na nga nagkalapilasan ka mo, no, kung kaisa sa mga salakyan na amo Mhm. na siya. So subong suno ni sa aton nga ano, no, suno sa aton nga disaster management officials, Mhm. amoy na nga naglabot na subong sa ano, no, sa 17 ang patay kag Mhm. sobra 90 ang mga na-injured. So Mhm. ini bangod man sang ang powerful winter fronts ang naggibubo, no, or Mhm. nagdump heavy snow sang umpisa pa sang last week. Oo. Hastang kung sa diin Bumbo Erlin, madamo ang mga salakyan, ang mga stranded, Mhm. ang mga deliveries naton diri delay, kag Mhm. sang Sabado sang aga bali 11 na ini ang mga napatay, kag bangod man sa padayon niya pag snowfall hasta sa weekend sang Christmas, sa Christmas weekend, bali nadagdagan ang mga napatay amo ini nga naglabot sa 17. Kag ang na-injured is 93 Oo. as of yesterday, no, kahapon. So Mhm. as of kahapon sang aga 93 ang na-injured suno sa Disaster Management Agency. Mhm. So ang panugyan diri sang aton nga municipal offices Bumbo Erlin sa mga residente nga kinahanglan maghalong kung ikaw ya nagalimpyo sa imong mga bubong, Mhm. maghalong ka kag ano sang extra precautions, no, kag kung pwede hindi ka mag-ubra nga isahanon. So Oo. dapat may dala ka nga upod at least nga kung ano matabo sa imo may makakita mabalaan nila Bumbo Erlin. So Correct. amoy nang panugyan sang aton nga Disaster Management Agency. Mhm. So dugang pa diri sang aton nga Disaster Management Agency, halimbawa isa ka babae nga in her 70s ang nakita nga nalubong sa idalom sang madamol nga snow, kay ini Ohoy. siya nahulugan siya sang gulpi siya nga nahulugan sang sang snow nga halin sa rooftop,
nga nag-igo gid sa iya amoy na nga nalubong siya sa idalom ini natabo sa Yamagata Prefecture is particularly sa Nagay City nga ini may kalayoon nga 300 kilometers or 180 miles north of Tokyo. So kung sa diin Bumbo Erlin diri ang snow ay naglabot sa 80 centimeter or 2.6 feet ang kataason sang Sabado. So madamo pa nga mga lugar or bahin sang northeastern Japan ang nag-report nga ang snowfall Bumbo Erlin subong ay 3 times iya nga ikumpara sa average snowfall every season. So 3 times so amoy na nga tama gid kadamol Bumbo Erlin. Oo. So Mga pila ni siya circa feet or inches? bali 2.6 feet or Grabe, 80 centimeter Bumbo Erlin Oo. no as of Saturday. So ang madamol nga snow nga ini Bumbo Erlin amo man ang nag-knockdown sa mga electric power transmission tower sang Japan's northernmost main island no na kung sa diin naglabot sa 20,000 ka mga puluyan ang wala sang power sang Christmas no sang aga sang Christmas. So wala sila iya sang mga electricity. Pero later that day also Bumbo Erlin nabalik man ang supply sang kuryente suno iya sa economy and industry ministry naton. So madamo man nga mga train at flights ang sinuspended sang hasta sang Domingo suno sa Transport Ministry kag initanan Bumbo Erlin halos nga na-resume na rin ang ilang mga serbisyo. So sa Niigata Prefecture, ang Niigata nga ini Bumbo Erlin kilala ini nga rice growing prefecture. Okay. Sila ini ang nagahimo sang mutsi. Oo. So ang mutsi nga ginatawag amo ini ang sticky rice cakes nga isa ka staple meal sa New Year celebration. So sila nagpahayag nga or nga ang ila delivery ang madelay kuno Bumbo Erlin kag hindi makaabot sa oras nga sa oras para sa ila mga customers hindi makalabot sa tion sang New Year Bumbo Erlin no. So Okay. amoy na ang ila ginakabalakan. Sir, anong mga balay dara? Kalabanan, mga tagpila ni siya circa floor? Depende man Bumbo Erlin kay ba amo diri ang mga balay diri Bumbo Erlin say for example kung gamay lang ang imong space area ang ila sinayang paghimo sang ila balay pasaka. Oo. So mga may ara nga nagalabot 3 stories, may ara nga 4 no. Oo. So ya mo na ang ilang mga puluyan pero kung medyo malaki la dako-dako imong nga mga land area so mga 2 stories lang na siya Bumbo Erlin. Pero sir, Pero kung mahulog kasi na sir, taas na siya mo. So, amo na nga iban, patay gid or injured. yes, amo na Bumbo Erlin no. So kapin pa kay diri nga daan Bumbo Erlin puro mga simentado ang diri hindi nga ba mga lupa lang no. Oo. So amoy na matiga so kung magtupa ka grabe man yan amoy kag kung mataas Bumbo Erlin ang kung halin kasi for example sa mga ikatatlo nga panalgan kay mga puluyan kag mahulog ka masangit-sangit ka para sa kundin pa idalom ta mo na Oo. nga ma-injured ka man Bumbo Erlin. So may na ang mga usually nga nagakalatabo diri nga naging cause ang ilang early death kag mga injuries Bumbo Erlin. Kay sir, bisan karamol na diri sang snow sa dalom, dason mahulog ka, as in sementado siya, malubong ka man gyapon sa snow mo. So ang impact Yes, oo. Pasko gyapon. Oo, kay ang impact mabaskog no. So bisan gani kung kaysa Bumbo Erlin
nga kung maglakat ka nagalubong gani ti ilmo sa may karsada. Oo. So amo na ang grabe gid iya ang ano diri no. Pero ang maayo lang diri iya Bomboy din kay ba mo manami ang aton nga disaster preparedness diri. Ang aton nga government mayara na dayon nga ginapadala iya nga mga trupa, mga defense force nga para mag-augment didto, magbulig sa rescue. Kag for in fact nagapadala sila sa mga bakos bala para nga ginalimpyo inang mga dalan agud nga maging pasabol Bombo Erlin. Oo. Wala na bentahan dira, sir. Kita gay nato na dire sa video wala coming from Japan. Pero tigigigali ka damol, sir, no? Pating kahoy, mga poste, putos gid, sir, no? Sang snow. Yes, oo, amoy na nga diri Bombo Erlin no. Bisan diri gani sa aton nga gamay lang ang snow kung kaisa. Makita naton ang mga tanom daw puro daw kanami bala daw Christmas tree lang gani Bombo Erlin. Tanaw mo kay puro lang puti siya kapin pa nagakorte kung anong korte sang kahoy amo na ang korte sang puti makita mo Bombo Erlin. Pero So, sir, ano ni mapatay ni sila, sir? Kung magdugay. Ano man? wala man Bombo Erlin ang kaiba mo ang usually ang mga kahoy diri nga nagabuhi is ano na sila mga capable na sila nga magstay sa mga Tugnaw. snows sa lamig. Oo. Okay. So, kung matabuan naman, sir, for example, ara kaya sa Barisbisan, balasang imong nga balay, dason na medyo tunaw ng snow dito sa babaw, nag-slide. Kung wahi ka upod, sir, matampukan, hindi ka gali kahalin, no? Hindi kay siyempre sa bugat nga daan, sa bugat sang snow nga kung bilog siya nga maghulog sa imo Bombo Erlin, Oo. mabugat man ina. So sa impact yun lang sina hindi ka kaano kay siyempre masakit man kag siyempre natambakan ka. Kay ba mo na Bombo Erlin pag nagtupa ang snow na pag bilog siya nga magtupa, pagtupa yan na sa idalom, bali daw tig-ama na siya Bombo Erlin no. Ang daw Snow. nagadasok bala siya. So Oo. amo na nga nagahugot so hindi ka nakahulag Bombo Erlin sa idalom. Especially pa nga malamig so maprosen ka. So amoy na nga hindi sila ka ano didto, amoy na nga ang aton nga government may ginapadala nga mga self-defense force nga agod nga bulig sa rescue o operation Bombo Erlin. Halimbawa na, sir, ginbutang ka na sa chiller, bla, dason ginbubuan ka, ice. Daw ano-ano malang ang mga isda bla daw paryo Oo. ko sang isda nga ano ni ilada Oo. butangan yelo no. Oo. So amoy na ang mga matabo gid Bombo Erlin no. So amoy na ang aton nga government nagapanugyan gid niya kung maglimpyo kita sang aton nga mga rooftops dapat may upod siya para at least niya mabalaan ang nagakahitabo Bombo Erlin. Paano, sir, ang transportation ninyo dira? Gabiyahe gyapon. Sa subong nag-resume na ang biyahe although nga ang mga although nga ang mga Shinkansen from Niigata going to Tokyo, mga iban nga mga lugar nga madamol gid ang yelo is until now is suspended pa until noticed Bombo Erlin. Oo. Kaya grabe, sir, hindi ba gida mo na yung kadamo mga may private cars? Laban nabi sa inyo, sir, naga-public transport, sir, no? Yes, oo kay ba mo ang kung mag-car ka siyempre hindi ka ma-delayed ka gid kay sa ano bala Bombo Erlin sa traffic, luwas sa traffic ang mga say for example ang mga hindrance pinasang snow kay kinahanglan mo pa magtakod sang tire chain sa imong salakyan Oo. agod nga hindi magdanlog no. Correct. So usually gina-prefer na lang sang mga tao diri nga mag public transport kay on time pa Bombo Erlin. Oo. Sir, paano niya? Kung magwaabi ka mo, sir, mas masarangan nyo pa man. Mga pila ka sampaw inyo bayo? Amo gina ang problema Bombo Erlin no kay
say for example sa akon magkadto ko sa obra alas 4:50 gahalin ako diri sa balay. So katama gid ka tugnaw Bumbo Erlin, especially kung gahulat ka sang bus, Oo. mabaskog ang hangin. Sus grabe katugnaw yo ang bayo ko Bumbo Erlin daw. Luwas sa jacket ko daw 5 kasampaw. So sa kabugaton pa lang sang ano mo no, sang ginasuksok daw kabugat bala tapos ang mabudlay pa diri Bumbo Erlin kay pag-abot mo nga makasakay ka na sa mga salakyan, naka-heater naman. So grabe naman ang imo nga pagpalamalhas kay simpre pila ka doble imo bayo tapos naka-heater. So Oo. palamalhas ka budlayan ka naman uba. So ta mo na ang mga hassles ng diri Bumbo Erlin kung mag-winter. So grabe mo na nga pero at least nga malikawan mo man nga magkatrangkaso, especially nga uso pa subong diri ang influenza Bumbo Erlin, luwa sa 8th wave na kami subong diri sang COVID. Okay. So sir, sa inyo balay ano gid no, ginagamit gid ang heating system. So sa naman ang Oo. bill sir? Yes, diri ang amon balaya may built-in heater ini siya sa floor. Oo. So i-on mo lang ang heater, Mhm. so mainit na ang mga salog Bumbo Erlin. Mhm. Na amo na nga. Ngayon pero taga na And gani sir then- ka And then ang kama namon nabutangan na namon sang heated carpet heater. oo. So may heater na dira i-on mo lang na then medyo mainit-init ng imo kama Bumbo Erlin. So kun amo na siya sir, naka-on na siya do para sa imo. Okay lang yan nga wala kaya naka long sleeves abe. Oo, okay lang ang pagsasulod sa balay kay warm siya Bumbo Erlin, no? Oo. Kay siyempre ang ano balas ang atmosphere balas ang init nga nagalin sa floor, Mhm. mainit siya sa sulod. So paano ni sir ang inyo New Year sir? Kado hasta paniguro sa end of the year? Pero padayon pagyapon yang New Year Bumbo Erlin. So amo lang na gani ginakasubo lang naton kay especially ang mga nawad-an bala didto sa mga pamilya nga bangod sa snowfall nga ini. So medyo malisod ang ila Christmas kag New Year Bumbo Erlin. Oo. Pero diri iya sa aton sa Tokyo ang New Year diri gina-celebrate every December 31, no? Mhm. So diri halos nga wala kaya sing may makita ang mga tawo nga nagakadto sa mga party Bumbo Erlin, no? Mhm. Unlike sa mga westerners nga nagakadto sila sa mga crazy parties, mga muna, no? Diriya ang New Year's Eve diri sa Tokyo daw isa ka family festival Bumbo Erlin Mhm. kung sa diin ang mga tawo mayara nga oras para makapauli sa ila hometown kag magbisita sa ila pamilya. So say for example kay ba mo every December Bumbo Erlin mayara kita nga ginatawag diri nga Puyo Yasumi or winter holiday. Mhm. So amoy na nga umpisa sang December 24 tubtob sa January 9 wala na kami sang obra agud matagaan sang mga time ang mga nagaulobra diri sa Tokyo nga makapalauli sa ila probinsya kag makaumpod nila ang ila pamilya sa Christmas kag New Year Bumbo Erlin. So diri may mga yara diri nga mga tradisyon sa kag belief ginasunod diri ang mga Japanese every New Year season Bumbo Erlin, no? Mhm. So say for example masiling naton nga ang isa diri amo ang Sujuji Temple, no? Ang Sujuji Temple amo ini ang lugar nga temple ini Bumbo Erlin nga malapit sa idalom sang Tokyo Tower nga Mhm. kung sa diin ang mga tawo umpisa pa lang alas 10 ang gabi diri na ini sila umpisa na tipon ang crowd Mhm. kay bangod man Bumbo Erlin pag-abot sang New Year's Eve or pag alas 12 sang New Year diri
ginabagting sang mga monks ang ilalingganay, no, ang lingganay sang temple Oh. gina ginaano, no, ginabagting ina sang mga monks, Mhm. ini ginatawag nila nga Hatsumudi. So ang Hatsumudi nga ini Bumbu Erlin, amoy nang pagbagting sang lingganay sang 108 times, Okay. no? Ini ang 108 times nga ini bangod man Bumbu Erlin ang mga Buddhist nagapati nga ang suno sa ila belief nga ang mga tao mayara nga 108 nga worldly desires Mhm. or 108 human sufferings. So amoy na nga bagtingon nila ng lingganay agud nga malimpyo inang ginatawag nila nga human sufferings nga ina. Okay. Then ang isa pa diri ang sa Shibuya Cruising kung sa diin dira ginahiwat ang aton nga countdown. Mhm. Pero this year for the third time kansilado ini Bumbu Erlin bangod man sa COVID protocol, no. Mhm. So ang Shibuya Crossing nga ini dira ginahiwat amo ini ang world's busiest crossing Bumbu Erlin. Mhm. Ang isa pa diri amo ang ilang nga tradisyon ang pagkaon sang Usitsi Yuri, no. Mhm. Ini ang traditional food sa New Year. Ini isa ka assortment of colorful dishes nga ginapak ini sila sa special box, no, ang jubako, no. So ang jubako nga na parang box ina siya nga daw balunan bala sa aton naga-resemble ini sa sang binto or Oh. sa aton balunan. Oh. So ang balunan nga ina Bumbu Erlin nagapatong-patong ina siya, no, and ang pinaka minimum nga diri is tatlo ka no, and maximum mga 7 ka mga 5 ka sampaw. So it's box na naga-resemble ina siya sang traditional foods nga mayara nga mga special meaning sa New Year. Mhm. So for example sa isa ka box ang sulod diya abida halimbawa mga prawn o kun mga pasayan. Oh. So ang pasayan it symbolizes ang old age, no. Amoy na kay ba mo ang old age or longevity pareho man sang tusikusi suba, no. Mhm. So kay malaba man ang buckwheat noodle, so it symbolizes longevity kag old age. Kay bangod man Bumbu Erlin ang pasayan di ba may parang bungot. Oo. So amoy na May it sungo. symbolizes old age. Kag Okay. ang likod niya naga-curve. So amoy Oo. na ang meaning dira nga it symbolizes longevity and old age. Mhm. Then say for example ang isa ka layer naman yung mga itlog naman sang mga isda, amoy na it symbolizes fertility. Mga amoy na so every box may iba-iba nga mga meaning. Oo. Amoy na ang ilang nga ginatawag nga Usitsi Yori Bumbu Erlin. So may ara pagid ang siling naton to kay na ang mutsi. Mhm. Amo man nina isa ka staple meal man sa aton nga New Year Bumbu Erlin. So, paano ni siya, sir, kay grabe ang snow subong nga dara? Dayon ni siya gyapon. Madayon man kay amo lang na kay since nga according to sa mga nigata nga madelayed ang ilang hindi makaabot sa New Year. Mhm. So kung ano lang ang ari di nga mga stock siguro amo na agawan lang man na sila Oo. amo na that is why nga early pa lang iya Bumbu Erlin mga November pa lang gapang bakal na sila iya Bumbu Erlin sang mga mutsi nga na, Oo. no, kay amoy na kay isa kung kaysa gina-display man na nila inang daw bilog-bilog ba lang daw siupaw tanawon mo nga mutsi Oo. rice cake gina-display na nila sa ilang mga ganini nga altar, no. Oo. Amo na Sir, paano ni sir kung walang snow, may fireworks man? Or wala na? usually diri iya Bumbu Erlin wala bawal ina iya ang mga diri mga Bawal. fireworks diri during New Year.
Okay. even gani bumbo Erlin nga magisindi ka lang ka Palupok. mga loses di sa gilid ka balay mo. Tawgan ka sang makaingod mo sang pulis. O ang mga Bawal. bata, ang mga bata although nga arang yan nanay magsindi mga loses, may mga tubig man bawal ina bumbo Erlin kay balaan mo diri iya may arang season diri iya bumbo Erlin sang fireworks display. Ah, Ina ginahimo iya bumbo Erlin sa sa ubon niya sumi or summer holiday. So ina mga from July up to August amoy na iyang season sang fireworks displays. May mga ang mga firework displays diri gina schedule sa iba-iba't lugar. okay. Kag ina malapit sa mga suba no. Si for example ang sa Patako Tamagawa nga fireworks display ginahimo nila ina sa sa Tamagawa River sa tunga na sang Tamagawa River no. Then ang sa Yokohama naman iya dito sa Minato Miray sa gilid naman iya sang dagat. Okay. No amo na at least nga daw safe siya bumbo Erlin. Amo na ang mga season pero during Christmas unlike sa atin dira sa Pilipinas nga damo kita mga fireworks no. Oo. Diri iya wala bumbo Erlin. Tama Okay. kalinong. Malinaw nga gali ka tama. So, hindi problema niyang snow. Sir Joseph, basta mayroon katamyawon diri sa atin, sir. Inatamyaw ko lang ang akong niya mga friends, especially sa akong magulang, si Engineer Hilario Gisirel Palma, kag si Inday Terry, si Jet, sa Bacolod. So sa tanan kong mga batchmates sa Pasay National High School, sa Dakota National High School, kag sa West Visayas State University, advance Happy New Year na lang sa tanan. Kag sa inyo man dira mga kabombo ko sa DYWB. So maayo gid nga New Year kag hope nga maayo ang pagsulod sang 2023 sa aton tanan. Direkta kan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bumbo. Madamang salamat kag Happy New Year sa kay Sir Josel Palma ang aton suning Bombo Samurai Correspondent dito sa Japan. So grabe nga kanabulon na sang snow no. Subong 17 ang numero sa mga nagkalamatay bisan matop-ana ka lang diri sang snow kangay na bera ka sa gwasang imong balay desundo sa barisbisan kaged na bala. So matabuan nga mahulog ba ng snow halin sa ibabaw sa atop sa imong balay kagatama kanamol kun way sa manangakita sa imo laban-laban na patay kaged. Makusog ka diri sa katugnaw mo. So kay na gani 1 degree Celsius ang temperature dito sa may Japan. May mga time mga nagakuha na pagod din siya negative. Sige, 22 minutos na nakaligada sa tanang kalasan Nueva Ecija. Pagbalikan naton report na ni Bombo Carla May Defensor. Kumusang baliganay sang Torotot diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Mga kabombo, sugalawon ta ang bagong tuig nga hilway kag masadya. Ini ang mga bagay nga ginarekomendar sang Department of Health para sa pagsugalaw sang bagong tuig. Magpatigayon o magupod sa community fireworks display. Magselebrar sang bagong tuig nga kaupod ang pamilya. Maghimo sa gahod gamit ang iban nga mga bagay kaangay sang turotot, busina, musika, lata kag iban pa. Magsinadya sa iban nga paagi kaangay sang street party, concert, piano, pahampang, kag iban pa. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Hapang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba da makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabulig ini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need
calcium to function properly. Sa bahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 Pantaya 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. I-check na natin ng baklanaya sang Toronto. Tadari sa atin sa maya syudad sang Bacolod Pisar pa nga gina-discourage sa gyapon sang Department of Health ang ining paggamit sang Toronto. Kaya tiara pa man ako nagyapon ang coronavirus. Pero tikon na sa bagay ang imo yung Toronto, imo lang gin na yan, no? Kalain na yung ginahuyo pa sang iban na sublion mo man. Bomo Carlo may defensor sa report. Come in.
Bobo Carl. Okay, so mansig pangita lang sa mga pagid dara parang masugatan na to ng 2023 because hindi man lang ya through firecrackers nga maka-create kita dara sa nga gahod, pwede man turotot, pwede man mga taklob sa nga kaldero. Sa nga downtown kag makita diri naton nga madamo nakita o kung madamo nakita diri nga makita nga nagabaligya sa nga Torotot Bombo Arlene. So sa subong ari may isa kita diri kautod nga nagabaligya si Kiev Onyate ay isa ni sa ka estudyante Bombo Arlene pero nagbulig ini siya sa iya sining parents para magabaligya. Bombo Arlene? Bakasyon naman. Yes, kay tungod bakasyon naman. So diri naman siya sa pagbulig ang magbaligya sa Torotot. So sir, mayong aga, kamusta baligyaan na isang Torotot na diri? Okay man lang do, bakal man. Bakal. So sa Christmas, kamusta? Okay man lang. Okay ka ulan, di mayo bakal. Do, okay man lang sa ano. Check. Sakto lang. Oo. Nakabawi ka sa ginansya? Nga, why pa man ang isip. Yes, start ko. Oh. Sir, tagpila. Oo. Sige. Bobo Carl. Okay. Sige. Kuha kita audio sa special communication ni Bombo Carla May Defensor because tiyan mo ning sitwasyon na subong dira sa may downtown area. Kung sa bagay pwede mo gida niya ma-recycle ang troto. Tama no? Tandaan lang ninyo kung sino nagamit. Kaya hugasan Kaya subong ginahingan mo natin dere nga makatipid kita. Kung firecracker sa imo baklon, paggalupo kasi na babay naman sa imo kwarta. Bobo Carl? Okay. Sige. Bombo Arlene? Go ahead. Okay. Yes, balik kita. Bombo Arlene, no? So, tagpila ang imo, sige sir nga baligyan na isang Torotot? Kaya kami tag 60, tag 80, kag tag 100. Okay, sir, tagad itiin ng 60 pesos. Ayun, ang 3 layers. 3 layers. Oo. Tatlo ka color na. Tatlo ka color. Okay. Ang gamay ni tagpila? Tag 35 lang. Tag 35 minsan. Okay. Oo. Ang Ang 4 layers naman. Ang 4 layers of 4 colors. Ang isa pa sir? Ang Amon Air Pump, 100. Okay, 120. 120. Okay. So 100 no air horn. Bombo Arlene, ginaduso lang ini siya kag amo na ina ang maka-create sa tunog Bombo Arlene no. So paano niyo ni sir mapabantayan no kay hindi pwede gito ginabawal ni sa DOH sa pagbaligya sa Torotot kay sa no gamit naton. Paano niyo ni malikawan? Ano ang ginapa-avoid ng namon nga mag-testing ang mga customer. Ngaway na namon ginapa-testing rikta na lang okay. So kung testingan nila, baklo na lang nila? Baklo na lang nila. Amo na. So amo na ang ginabantayan niyo gid. So may nagreklamo wala man? Wala man. Okay. So Bombo Arlene, mansig bantay man ini sila no nga malikawan man ang paghuyop bisan sin-o lang sa isa ka Torotot. So kung dira ang imo sini nga matistingan, amo na lang gid ang imo sini nga pagabaklon Bombo Arlene kay kung latawon naman sa problema gid no. Dapat pero ni ganin dindira ang pinakamabakal gid. Bombo Arlene? Dindira ang pinakamabakal. Din ang pinakamabakal. Ang amon nga air horn. Ang air horn naman. Okay. Ang air horn Bombo Arlene ginaduso lang ini siya. Kag amo na ini siya ang maka-create sa tunog. Ginabutong lang ini kag ginaduso amo na ni siya dayon Awa na ginahuyop. Wala na ni ginahuyop ya. Ginaduso na lang. So patry gani sir. Ipatry na to na Bombo Arlene. Doon mo na siya. Bombo Arlene ituso lang.
Di ba, yun na ya kay why na ya laway nga maagsik. Oo, wala. May niya kay wala laway nga maagsik. So, 100 pesos ang ining air horn. So, mas mayo, Bombo Orleans, kapin pa sa mga kabataan. Para at least nga, hindi pala hagay ang isa mahuyop, ang isa mahuyop. So, at least kung may amo ini sila, bisan nga pulo pa ini sila kabilog na magamit, wala isang laway. Bombo Orleans. So, pila na ka mga tuig? Yes, Bombo Orleans. Pero damo man nga bakal subong. So sa subong, sa lantaw nyo, damo man bakal. Damo man. Mapaurot na sa pakato New Year. Ay, hindi, mapaurot na ni. Sa Christmas, sa isa ka mo ni napaurot. Why? Na ginamatamat ang namon sa customer. Kaya December 31, namon ang bakal mo. Dira ka magka-preparar. Sa din yun ni kinabakal. Why? Sila lang parents nila bakal. Parents. Pero 3 lang man sa Bacolod. Dire man lang. Pila na ka mga tuig ka Baligya? 12 years na. 12 years. So sa pandemic, naguntat ka mo? Naguntat. Kaya man kami kinapusto, kaya ginadako pangga basta start din mo. Oo. So subong wala ka na ko? Why? Sang last kay do ka patadbad ng may mga general quarantine. Kaya hindi pa kami to kabaligya. Pero subong kay do ka back to normal naman. Pag makata naman tanan yung mga tao may freedom na pala. Oo. Yeah. Okay. So, compare sang wala pa, i-compare nato, no? Kumpara naton, last 2019, kamusta? Kahit wala pa to yan. 2018, so kamusta? Mas okay to ika bakal pag ito. Pagtugtong Christmas, wala na kami baligya. May ara, matutay na napauroton naman. Kaya gastak ka lang kami sa mga turuton. Tapos everyday gadala kami gadala, gabuhin. So, sa sining, everyday may ginagawa. Kabuhinan, Nakabuhinan man. Okay, anong kalabanan niyo bakal mga kabataan? Mga nanay, kasi may mga bata. Pero mga nanay, kasi tanan niyo bakal. Nanay, ganda. Okay. Bombo Orleans, si Mayo. Amo gid at least safe balang ilang mga kabataan na Bombo Carl. Okay. Sige. So, mayon niya. Kapatunog-tunog man lang niya kag at least mayaras ang gahod bala ang firecrackers pag sindi mo wala na dayon ang imong ginagasto. So makabakal kita sang turotot kag magatipid pa may bakal pa pagkaon na Bombo Carl. Yes, ang pangita kong party no, turotot na lang separatist natin sa mga kabataan. Barako pa no, 100 pesos okay. Iniker 100 pesos sa Bombo Orleans. Kaya may taga 60 pesos, 35 pesos sa Bombo Orleans. Pero ang airborne niya, amo ang pinakabakal Bombo Orleans. Sige. Bombo Carl, salamat agad kag Kife, no, on yate. Kife Bombo Orleans. Sige. Bombo Carl, thank you agad. Yes, sa Bombo Orleans, nagikan diri electric Bombo Carl may defensa para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Nag-stand overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. So, medyo namo naman nagawa sa mga nagabakala sang turotot. Ako na sa bagay, pwede mo ginin siya ma-recycle. Magamit man gyapon pagka next year. Kag safe pa ang paggasugatan nato na sang New Year. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year. Inibangod lamang lamang kadlaw ang nabilin na banwa antas sa tuig 2023. Kolabo sa nangaton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Uto. Dirigid lamang sa patudtod nga numero 1. Pupunta na kita buwas sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium kag